akda na ito, babasahin ko lang kasi hindi ko alam na mayroon palang ganitong pagtitipon, kaya nabigla ako. Ngayon, hindi, ang tula na ito hindi sa akin. Galing ito kay Paula Camacho sa Bacolod City, Negros Occidental. Ang pamagat ng tula ay Kabugwason. Mabugnaw ang dapya hangin sa sidlangan. Nagtuhaw ang ramag sang kabituanan. Sa ila pag-igpat daw nagadinagyang nga sila gaiwag sining kadudolman. Sa akon paghulat makadto sa dagat, agod sapyon ang mga isda sa arong. Nahayag sa panulok ko isa ka bituon nga madilag kag dako, ini ang kabugwason. Dako nga bituon ining kabugwason nga nagadilag kada kaagahon. Ang iya kasanag kag mga ramag iwag sa nagadulhot nga mga tanom. Kon ikaw may handom sa pagpanglakaton, labing maayo nga sa kaagahon imo hulaton ining kabugwason nga imo mangin iwag sa dalanon. Mga ambahanon sang kinaugali magasugod huni nga nagapanamyaw. Palatandaan nga ang tanan nga nagakabuhi nangin masadya naman sa pagsulot sang adlaw. Salamat.